Sa Silay City, isa ka truck kag isa ka multicab ang nagbunggoanay sa intersection. Anom ka mga miyembro sang pamilya ang nagnilabog sa dalan. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Alas 7:30 sang aga, ining eksena sa may crossing sang Bacolod Silay Airport Access Road sa unahan lang sang entrance sang airport. Natumba ang isa ka multicab. Ang mga pasahero sini nga miyembro sa isa ka pamilya nagnilapta sa dalan. Ang isa ka bata nga babae kag isa ka lalaki nagahigda sa nakakas nga bahin sang kilid sa multicab. Sa Center Island, may isa ka iloy kag isa man ka bata nga lalaki. Kag sa tupad lang sa natumbang nga multicab, may isa pagid ka lalaki nga may upod man nga minor de edad. Nagpundo sa tunga sang crossing ang isa ka truck nga amo nakabunggo sa multicab. May mga motorista nga nagpinundo. Ginbuligan nga matago ang mga pagkabutang sa naaksidente nga pamilya. Ginabisuhan ang mga biktima nga hindi anay magbangon kag hulaton ang rescuers. Tira na magbangon. May nagtawag na ambulansya? May nagtawag na? Dugay-dugay, nanaog ang driver sa truck, nagpaatag kung ano ang natabo. Ang truck, gikan sa norte pa sur. Ang multicab, halin sa airport, pagwa sa main highway sang sila. Ano tabo? Igo siya magpanya, rin ako diyaw. Nakatabo ka siya rin siya bakadbayaw? Kiring. Tabo na ho? Oo. Ikaw tabo ka muna? O, patabok ng tudiyo. Tapos, nagwan mo siya? Oo. Kulpi lang sa umulot diyaw, dahil sa kadlagan niya. Naginay pa ko na gani kayo may tsake nga naglusot na ho. Kasi lumusot lang sa gulpi ang mga dagan nyo. Mapaminuyan sila kung tani para magkuha sa baboy. Pilalang ka minutos, nag-abot na ang mga pulis. Wala mapungga na pagsabtanay sang driver sang truck kag sang iloy nga pasahero sang multicab. Nag-inabot na pati ang ambulansya sang Silay, ginpang amat-amat karga sa ambulansya ang mga biktima. Ginamat-amat lang sa mga rescuers ang pagkuha sa babae nga minor de edad kay ginabudlayan ini sa paggiho. Hindi na sakit, ma'am. Kamot pa wala kami nabatsyag. Ulo lang gid, ma'am. Ito ka. Sang masiguro nga may support na ang lawas kag liog sang bata, ginkarga na siya sa ambulansya. Ginpangdala sa ospital ang mga biktima. Gindala sa police station ang driver sa truck para mausisa kung ano gid ang natabo. Sunod sa Silay PNP, wala sa may napatay sa amo nga insidente. Mga minor injuries kag mga bali ang naagom sa mga biktima.